Ibalik! Ibalik na! Ibalik na! Guard! Yung kawat nilaw! Kawat nilaw! Yung kawat na nilaw! Totoong manol! Dakpanaw! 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 Dakin dako pero manulon! Kawat nilaw! Taklob! Balik na! Subong nga tiyempo, mga kinawatay, perti. Mga kawatan, puwerteng ability. Sa una, manglaba ka manghalay, malikat-likatan lang, kinawat ng imong hinalay. Tapos ato na sa mga okay-okay. Subong, pating takop sang manhong ginakawat nila para ano, sa junk shop ipakilo. Gani, partido pipi, pongko, plastar pamati. Kaya subong nga punto por punto, tapat naman ni mga alingang mo. Una nga punto, may ara pa man gidili sang mga maayo nga mga tao. Concerned citizen. Gusto sang pagbago, gusto sang kaayuhan sa syudad. Kailan tawa, nadakpa ng mga kawatan. Tani aton sila pamarisan. Hindi nga ara ka na sa sin sang kinawatay, ara na dang kawatan. Nagpamusi-musi ka lang sa mata nimo. Nagpaukoy nga daw tutoy sa gilid. Bugtaw. Buligan ang aton banwa, buligan ang aton syudad. Kaduha nga punto. Wala gid nila na paminsaran nga kung wala takop ang manhole, damo sang pwede nga aksidente. Siyempre hindi na naman paminsaran kaya siyempre mga kawatan, mga alipungoy. Wala gid na nila na pinsaran kung wala takop, pwede bata, pwede mga tao makabulasot dira. Mga tricycle, motor, salakyan, mag-shoot ang roida, makahimo sang aksidente. Pero hindi na nila mapaminsaran kaya siyempre mga alipungoy gani. Nami na sa ila, mga kawatan, nami sa ila kung anon imoon. Ipang-shoot sa manhole kaya doon, di man na magkalapuslan. Tatlo nga punto. Kuy mga toto, ano yun ang takop sang manhole? Himoon nga daw taming para daw kamo si Captain America? Ginsaka naman kamo sang hangin sa inyo ulo? Nangawat sang takop sang manhole, ipakilo para ano? Isuyop-suyop naman ninyo? Ika-apat na punto. Ang scene. Dua ka pasahero. Saka driver. Security guard. Apat sila. Ano sila ni grupo? Pamangkot lang ko. Pamangkot lang ko. Ano sila grupo? Nga apat? Bo, ikaw niya nga driver. May nagsakay sa imo. May dalaman hole. Doon sa wala lang sa imo, bo, alipungoy. Tapos bo, security guard. Nami piyang yum-yuhom niya. Doon sa wala lang sa bungog niya, bo, doon alipungoy man. Wala man na kamo na tingala nga nagsakay dira sila. May bit-bit nga manhole para sa ano? Oh, Diyos ko. Grupo sang mga alipungoy. Ang problema sa akin, kabalo ka mo ko lang. Ang problema, dako gani nga problema. May mga projects ginapahimo para mangin maayo mga establishmento. Mga dalanon, mga eskwelahan. Ginapanami sang gobyerno. Pero kawaton sang mga alingang mo. Hindi mag-ubra sang patas, maghimakas para may mapakaon, makabulig sa ila pamilya. Kaya ilay nga mas gusto, ang ipakaon sa ilang nga pamilya, halin sa ginkawatan nila.